Sa sani nga Valentine's Day, ang mga asawa luyag nga masorpresa sang ila sani nga bana. Pero balis ka diri ang kaso ni Manang Emeline nga imbis bulak ang igasorpresa sang iya sani nga bana, kamatayon ang iya nabaton. Pebrero 12 tuig 2024, duwa ka adlaw antes ang Valentine's Day, mga pasado las 2 ang hapon sa nagaroving ang mga security guard diri sa area sakop sang ICC. Wala gid sila maguna-una nga may makita sila nga bangkay sang babayi. Daw kaangay may nagabutong sa ila pakadto sa lugar. Nagkadto kami nga duwa sa wayang nagambasa, bad may kapayaso. Inaw kami muna, ang upot ko ni Wayna nakambal, nagtulala na muna o. Bad ano na ba doon? Hindi ko tao man na. Di, pinagtara mo, may mga pilas na kanya kamot daw, ano na ba? Otod? Otod na nang iniyaw. Pagresponde sa kapulisan, nakitaan na may pila sa ulo nga halos mautod na ini, kag may mga tudlo nga nagkalautod, tugas ang pagkalabo ang biktima. Mation-tion, hinali lang nga may mga nagalabutan mga tao sa lugar, kag nangin emosyonal. Kilala nila ang nagahapaon nga babayi. Tangan ikaw yung ginatag siya. Muna iya maalos. Tari siya lang patay. Puta ka. Diri mismo sa sini nga lugar na utas ang kabuhi sang 59 anyos nga iloy. Kag wala man sang liwan nga naghimo sini kundi ang iya sini kaugalingon nga bana. Sa sini nga lugar makit-an pa naton ang marka sang krimen. May mga tinulo pa diri sang dugo nga aton sini makit-an. Ang babayeng wala na sang kabuhi ang gingkilala kay Emeline Lasa sang barangay Bulilao, Mandurriao, isa ka nursing aide sang West Visayas State University Medical Center. Samtang ang ginatudlo nga naghimo sa sining makanglilis nga krimen, wala sang liwan ang iyabana nga si Domingo. Mismo sa pagtuad sa mga kabataan, pangimon ang ginalantang rason kung nga ginpatay sang ila amay ang ila iloy. Kaya kasi sige siya ka natin. Ang kaginulaga, anong na to, toy pa na to? Kaya wala na may mahimo. Mga pasado las 5 sang kagahon sa nagalin ang mag-asawa sa ilabalay agud magkadto sa lugar sang krimen. Diri sa sining masiok nga lugar, may porsyon diri nga mahawan. Masami nga ang biktima ang nagakadto diri sa lugar kay nagaserbi ini nga stress reliever. Magluwas dira, nagapangahoy pud ang biktima pamatuod nga may mga gintapas sang sanga, sang agho o kun ipil-ipil. Magluwas diri, may makit-an man kita nga matanom diri sang balinghoy, mayari man diri sang katumbal, kag mayari man kita diri no nga makit-an nga tanom sang kamote. Diri na nakakita sang kagayunan nga himuon sang bana ang pagpatay sa iya asawa. Ginamitan niya sang ginunting kag ginlabo ang liog sang iya asawa kag naigo man ang different parts sa body. Lipod sa ibalo sa mga kabataan sa natabo sa krimen, nagpauli pa ang bana sa balay kag nagkuha sang iya angkar-angkar nga naglisensya nga may kadtuan ini. Diri nagali nagpalagyo ang amay sa barangay Walang Lambunaw. Bangod may mga mata ini siya. Sa bulig sa mga barangay opisyal sang Walang Lambunaw, natigayon magsungka ang 55 anyos nga sospek. Kanami lang ka na kag suno sa akin nga barangay official nga kag ina nagaano kag ang akan nga barangay secretary nga daw kanami lang ka na nga daw siguro saan tana nga pag ano nga masurinder tana saan ang kabulingan. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa bana, ginako mismo nga siya ang nangamot sa pagpatay sa iya asawa gamit ang ginunting. Kama binado ko lang patay mo gid mo asawa. Nasurinder gani ako ya mo gani. Oh, gipatay mo gid siya. Oo. Oh, ano gingamit mo? Ginunting. Din ang ginunting. May paginulsol ka man ang society mo. Ginunting. Ginunting. Din ang ginunting. May paginulsol ka man ang society mo. Ginunting. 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 Gin
Magagayin mo sir. Anong rason naging patay mo sir? Hindi ko sir, hindi ko sir. Anong rason? Anong rason? Sa sulod sang halos 27 anyos na nga pag-asawahay sang sospek kag biktima, ginbugayan sila sang 3 ka mga kabataan. Lalaki ang kamagulangan nga bata nga nagaedad sang 25 anyos. Nagasunod ang isa ka babayi nga may edad 24 anyos kag ang kamanguran nga bata nga babayi nagaedad sang 20 anyos. Apisar nga malawig na ang ilang relasyon pero may mga tion nga nagasilo sa gyapon ang bana. Tuig 2017 sang nagreklamo si Rene Parcon tungod nga ginakulbaan ini kung ano ang matabo sa iya bangod nga nagapangimon si Domingo. Ging klaro man sini nga wala ini sang relasyon sa napatay nga biktima. Nga mo man daw nangimon man siya eh. Di mo naging pabarangay ko para matagan siya. Oo. Tapos para mabalaan niya mag hindi man natuod ang ginakuha niya sa akon. Suno sa mga kakilala sa sospek, tuig 2018, ginpabulong ang bana tungod nga nagasuprer ini sang nervous breakdown. Dito na ini nagtiner sa banwa sang Badyangan. Pero pag-graduate sang ila kamagulangan nga bata, luyag sini nga mag-updanay sila nga bilog nga pamilya. Pero wala matapos ang pagpangimon sang bana tungod may suspet sa ini nga may iba na ginapalangga ang asawa. May mga mensahe sa cellphone nga ginatago kuno sang iya asawa nga amo ini ang nagtulod nga utaso na lang ang kabuhi sang iloy sang iya mga kabataan. Desidido naman nga magpasaka sang kaso ang mga kabataan kag himata sang biktima. Even kahapon pag-discover sa crime ang anak porsigido and kagabi ang utod sa biktima porsigido nga i-file ang kaso against sa ining na suspect na. Oo, makita daw siya. Totoo. Ano ka kang panuli ka muna si tatay niyo? Kaya kasi lusagit sa kananay. Ang kaginawaga, ano na to? Toy ba na to? Kaya wala na may mahimukan namin. Sa paghimo sang anuman nga butang, dapat paminsaron ginaton sang pila ka bes. Kay kung nahimo na ini, pwede ni may nursulan, pero hindi na mabalik ang tanan. Para sa K5 Crime Stories, upod kay K5 Milmar de la Cruz, ako si K5 Enrico Surita Jr. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.